Sa Bacolod City, pagkadula sa mga tanom sa palibot sa Bacolod City Government Center, ginaimbestigaran na sa LGU. Garing balita nga itong gintutuka. Natalupang daan nga matamat na nga nagakadulang ornamental plants nga nahamtang sa palibot sa Bacolod City Government Center. Sunod sa Bacolod City Legal Office, 3 ka beses nga nagkaladula ang mga tanom sa sininga bulan, pinakaulihi sininga weekend. We have to remember, ang mga plants now, kay mga improvements, the improvements na sila, once attached to the land, forms part sa isang land. Ginibisigaran sa City Legal Office kung sinong sa likod sang pagkaladula sang mga tanom nga propiedad sang LGU. Sunod kay Vice Mayor Elsie Familiaran ang yasawa among nagamentenar sa ornamental plants. Well, may mga misconception goro of sang natabo, no? Well, honestly, for the past 2 years, ang wife ko na nag-maintain, no? May mga ginaislan. Kung laway, ginaislan. Gina-cultivate, gina-trim, pabutang fertilizer. Apang ginklaro sini nga subong nga manugtapos ng iya termino, wala sila sang plano nga kakson ang ginpang tanom nga ornamental plants. Ginpakikangutan pa sa City Legal Office ang isa ka ground personnel sa BCGC nga mong nagpahayag nga nakakita sa mga persona nga nagkuha sa mga tanom sa lugar. Opo, Kiril Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.